Puso Kapitolyo sang probinsya sang Iloilo kag Antique atraksyon subong nga Disyembre sa pagpasiga sa mga madinuagon nga Christmas lights. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Malakastilyo nga napuno sang duag asol kag puti nga mga suga. Sigurado magical Christmas ang imo maeksperiensyahan sa imo pagbisita sa Kapitolyo sang Iloilo. Ang Capitol Building napuno sang Christmas lights. Samtang ang Capitol Grounds, perfect gid para magbanding kag picture taking. Kadungan sa opening of lights ang Biyernes ang grande man nga fireworks display. Time quality yung dangay kami fireworks, lights, tanan. It's a very nice experience to be here and to see this festival or this beginning of the festival and all the magical lights and the firework and everything. It's beautiful. I really feel that Iloilo City is the city of love. Tinutuyo sang magical Christmas sa Iloilo Provincial Capital nga makahatag sang kasanag sa tion sang Pasko sa tagsa-tagsa. Para ini sa inyong tanan kag para sa pamilya kag sa aton nga kabataan. We want to make the capital a happy place for Christmas for 1 month para sa inyong tanan. Opisyal naman niya ginbuksan ang Binirayan Festival sa probinsya sang Antique, kadungan sa pagpasiga sang Christmas lights sa EBJ Plaza sa San Jose. Napuno sa madinuagon nga kolor ang plaza kag Kapitolyo. Atraksyon man ang giant Christmas tree kag lanterns. Siyempre nag-enjoy sa paglagaw-lagaw ang mga Antikenyo upod ang ila pamilya kagabihan. Nagumpisa naman ang nagkalain-laing aktibidad sa ika-49 nga Binirayan Festival. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.